Mayong aga, mga kauturan ko kay Kristo. Ang aton topiko sa buong adlaw para sa kapitong adlaw sa aton misa di Aguinaldo. Isa ka himno sa pagdayaw sa pagpasalamat. Ang ebanghelyo sa buong adlaw nagabukas sa aton sang Magnificat. Isa ka himno sa pagtuo nga nagahalad sang kalag sang tawo sa Dios. Isa ini ka pinakamatahong kag pinakamadalong nga mga himno nga ginpamulong sang tawo. Ginbayaw ni Maria ang yatingo hindi lamang bilang pulong kundi bilang halad sang iya bug-os nga pagkatawo. Kag nagsiling, ang akon kalag nagadayaw sa Ginoo, kag ang akon espiritu nagakasadya sa Dios nga akon manluluwas. Ining mga pulong wala naghalin sa isa kakahimtangan sang kasulhayan o kon kapaturan. Nabunag ini sa tagipusoon sang isa kalamharon nga babayi, mapainubuson kag simple sa tunga sang kagumon kag kahadlok apang nagakapot sing bug-o sa Dios. Ang Magnificat wala matawos sa pribilehiyo kundi sa pagtuo. Pagtuo nga nagakilala sang ginahimo sang Dios bisan wala pa ini makita sang kalibutan. Si Maria nagahambal subong isa ka tawo nga nagasalig sa katutom sang Dios, nga ang iya mga saad wala gid nagakapaslawan. Ang iya ngang iya pulong nagapadayon kagamhanan sa paghikot sang grasya sang Dios. Ginpahayag niya ang kamatuoran nga masami ginakalingtan sang kalibutan, nga ang mga bugalon mapukan, ang mga mapainubuson magabangon, ang mga ginagutom pagabusgon, ang mga ginakalimtan pagadumdumon, kag ang kaluoy sang Dios nagapadayon sa walay katapusan. Ini hindi lamang matahong nga mga pulong, ini isa ka pulong sang paglaom. Paagi sa Magnificat, ginpahayag ni Maria ang Dios nga nagabaliskad sang kahimtangan sang kalibutan. Ang Dios nga nagaalsa sang mga ginapigos, nagaayo sang mga napilasan, nagapasiguli sa mga nabungkag, kag nagapanghikot paagi sa mga kabuhi nga daw ginatamod. Gani, bisan wala pa matawo si Jesus, si Maria nanginuna nga managwali sang maayong balita. Nakilala niya nga ang gugma sang Dios nagapanghikot na nabag-o sang mga kabuhi, kag nagahatag sang bag-o nga paglaom sa maragtas sang katawhan. Ini nga Magnificat may dako gid nga kahulugan para sa aton bilang isa ka lokal nga simbahan. Ang Archdiocese sang Haro nakaagi sang madamo nga tion sa paglaom kag pagsulay, ang pagbungkag kag pagtukod liwat, kag ang pagtubo kag pagbag-o. Halin sa iya sinugdan bilang isa ka misyon. Tubtob sa pagtukod sini bilang diocese, kag sa pagbayaw sini bilang Archdiocese sang 1951. Ang aton kasaysayan nagapakita niyang simbahan nagatubo hindi tungod sa kagamhanan sang tawo, mga obispo kag lider, kundi sa ordinaryo nga mga tawo, mga pamilya nga nagapangamuyo sa ila mga puloy-an, mga katikista nga nagatudlo sa pagtuo, mga pari kag reliyoso nga nagahalad sang ila kabuhi sa pag-alagad, kag mga parokya
nga nagabinuligay sa tion sa kalipay kag kasakit. Ang ila adlaw-adlaw nga pagka matinumanon, amo ang nagapahayag sang simple apang gamhanan nga huo ni Maria. Samtang nagahilapit kita sa pagsaulog sang ika-75 years sang Archdiocese, ginahimo naton ang Magnificat bilang ambahanon kag pangamuyo. Hindi ini para sa pagdayaw sa aton kaugalingon, kundi para sa pagpasalamat sa Dios nga matutong. Kaangay ni Maria, nagakalipay kita, kay ginala kita sang Dios, kang iya kaluoy wala sing makapukan. Gani upot kay Maria, kag sa aton mga tagipusoon, puno sa paghandom, paglaom, kag pagpasalamat, magpangamuyo kita sa Dios. Ang akon kalag nagadayaw sa Ginoo, ang akon espiritu nagakasadya sa Dios, nga akon manluluwas. Mayong aga sa liwat, mga kauturan ko ay Kristo. Yaring ato mga intensyones para sa pagsaulog naton sa ikaapat nga adlaw o kung ikapito nga adlaw sang aton misa di Aguinaldo. Thanksgiving for good health and protection, guidance and financial blessing offered by Mrs. Rita Pedrosa and family. Para sa kalagdanday Maximino kag Ruelo, offered by Mendote family. Para sa kalagdanday Alex, Ernesto Sr., Avelina, Sonia kag Alfonso, offered by Rita Pedrosa and family. Thanksgiving for the 25th civil wedding anniversary of Mr. and Mrs. Maria Teresa and Roger Amagin. Prayers for good health and for all the blessings received. Kag ang aton nga sponsor para sa ikapito nga adlaw sang Misa di Aguinaldo, May Flores and family, Lourdes Tabirao and family, Elizabeth Flores and family, Maria Victoria Limoncito and family, Jomar Villodres and family, Jean Likbanin and family, Angeline Mabilog and family, Aileen de la Cruz and family, Cagrita Pedrosa and family. Sa ikapito nga adlaw sang Misa de Aguinaldo, ang Ebanghelyo nagatumod sa ambahanon ni Maria, ang Magnificat. Ginabayaw ni Maria ang Ginoo tungod sa kaluwasan nga nagakahanabo man sa iya. Ang Magnificat hindi lamang kalantahon kundi isa man kapanagna. Saksi sini si Maria ang ginhimo sang Ginoo sa yakubos nga alagad na nabuman sa iya katawhan. Bayawon sa Ginoo ang mga kubos, kag pukkanon ang mga bugalon, kag mga matinaas-taason. Kabay pa nga mangin mapag-on. Mangin mapag-on kita sa pagpili kag pagpabalhin sa simbahan sa mga kubos,
Kabay pa, nga magsalig kita, hindi sa gahom, kag sa manggad, kundi sa Ginoo nga malapit sa mga kubos. Ang aton celebrante, amo si Reverend Father Victor Emmanuel Pendon. Palyag magtindog ang tanan, kaya magupod sa pagkanta sa pambukas nga ambahanon. Sa ngalan sa May, kag sa Anak, sa Espiritu Santo, Amen. ang Ginoo yara sa inyo. Kag yaraman sa imo. Mga utod, kilalahon naton mga sala kung may tapos kita sa pagselebrar singbalaan ng mga misteryo. Nagakonpisar ako sa Diyos, makagahom sa tanan. Kag sa inyong mga utod, kay nakasala ko nga tuod so nauna sa pulong sa buhat kag sa pagpatumbaya. Sa akon sala, sa akon ako nga tuod nga sala. Busa nagaampo kay Santa Maria Virgen gihapon, sa tanan mga angeles kag mga santos, kag sa inyong mga utod, igampo niya ako sa aton Ginoong Diyos. Kabay maluoy sa aton ng Diyos, makagahom sa tanan kag sa patawad ng aton mga sala, to'y taniyap dunong sa kabuhi na wala sing katapusan. Amen.
gloria in excelsis Deo. Gloria, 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 in excelsis Deo, et in terra pastoribus animalis voluntatis.
O Diyos nga manamay, pagis pagabot sang imo anak, intubos mo ang mga katawhan nga nagpamatbat sing kamatayon tungod sang ila mga sala. Nagatuod kami nga siya na himong atawo, pambitaman kami sa mga kayuhan sang amon manunubos. Si Jesucristo nga nagakabuhi nagahari, upod sa imo sa kaysa Espiritu Santo, Diyos sa tanan matuig sa makatuigan. Amen. Maglingkod ang tanan. Pagbasa gikan sa naunang libro ni Samuel. Sang malutas na ni Ana ang bata, gindala niya siya sa silo. Kag may dalaman siya nga tinday nga baka nga 3 katuig ang edad. Isa kasako nga arina kag isa kasuludlan nga panit nga puno sang bino. Samtang diutay pa ang bata, gindala niya siya sa balay sang Ginoo sa silo. Ginihaw nila ang tinday nga baka, kagindala ang bata kay Eli. Si Ana nagsiling sa iya, "Tiyoy, nadumduman mo pa bala ako? Ako ang babae nga imo anay nakita nga nagatindog diri, nga nagapangamuyo sa Ginoo. Nagpangayo ako sa iya sini nga bata. Kaginhatag niya ang akong ginpangayo. Gani ginahalad ko siya sa Ginoo. Tubtub nga siya nagakabuhi, mangin iya siya sang Ginoo." Ang pulong sang Dios. Salamat sa Dios. Nagaugyaw ang akon kasing-kasing sa Ginoo nga akon manluluwas. Nagahugyaw ang akon kasing-kasing sa Ginoo, nga akon manluluwas. Ang Ginoo nagpuno sang akon tagipusoon sing kasadya. Nagakalipay ako tungod sa iya nahimo. Ginakadlawan ko ang akon mga kaaway. Nagakasadya ako tungod kay ang Dios nagbulig sa akon. Nagahugyaw ang akon kasing-kasing sa Ginoo, nga akon manluluwas. Ang mga pana sang isganan nga mga soldado nagkalabali, pero ang mga maluya nagabaskog. Ang mga busog anay nagapamugo na karon para sa ila pagkaon, pero ang mga gutom may tuman nga kalanon. Ang bawas nga asawa nagbata sing 7, pero ang iloy sa madamo nawad-an sing anak. Nagahugyaw ang akon kasing-kasing sa Ginoo, nga akon manluluwas. Ang Ginoo nagapatay kag nagahatag sing kabuhi. Siya ang nagapadala sa mga tawo sa lulubgan, kag siya nagabanhaw sa ila. Ginapaimol niya ang iban, kag ang iban iya ginapamanggad. Ginapaubos niya ang iban, kag ang iban iya ginapataas. Nagahugyaw ang akon kasing-kasing sa Ginoo, nga akon manluluwas. Ginabayaw niya ang mga ibol gikan sa yabok. Kaginabayaw niya ang mga nawad-an gikan sa ila pag-antos. Ginapalingkod niya sila upod sa mga prinsipe, kaginapahamtang niya sila sa duog sang kadungganan. Ang mga sadsaran sang duta iya sang Ginoo, sa ibabaw sini ginpasad niya ang kalibutan. Nagahugyaw ang akon kasing-kasing sa Ginoo, nga akon manluluwas. Palihog magtindog ang tanan. O hari sa mga pungsod, kag sadsaran nga bato sang simbahan. Kari ka kagluwasa ang tawo nga imo ginhimo gikan sa yabok.
Ang Ginoo yara sa inyo. kag yaraman sa imo. Ang pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo suno kay San Lucas. Himaya sa imo, O Ginoo. Si Maria nagsiling, ang akong tagipusoon nagadayaw sa Ginoo kag nagakalipay ang akong espiritu sa Dios nga akon manluluwas. Kagin tamod niya ako ang iya kubos nga alagad. Sugod karon ang tanan ng mga tawo magatawag sa akon nga bulahan. Dalag ko nga mga butang ang ginhimo sa akon sang gamhanan nga Dios, ang iya ngalan balaan. Nakakaluoy siya sa tanan mga nagakahadlok sa iya, sa mga kaliwatan kag mga kaliwatan. Nagpakita siya sang iya gahom, ginguba niya ang mga plano sa mga bugalon. Ginpukan niya ang gamhanan ng mga hari sa ila trono, kag ginbayaw niya ang mga kubos. Ginbusog niya sing maayo ang mga butang ang mga ginagutom. Ginpalakat niya nga wala sing dala ang mga manggaranon. Gintuman niya ang iya mga saad sa atong katigulangan. Ginbuligan niya ang Israel nga iya alagad. Wala siya magkalipat sa pagkaluoy sa kay Abraham, kag sa tanan niya mga kaliwat sa walay katugtuban. Si Maria nagtiner kay Elizabeth sa sulod sang 3 ka bulan, kag ugaling nagpauli siya. Ang Ebanghelyo sang Ginoo. Pagdayaw sa imo, O Ginoong Hesu Kristo. Palayag maglingkod ang tanan. Mga utod ko kay Kristo, mayong agas sa inyo tanan. Sa sining ikapito naton nga adlaw sa pagsaulog naton sang Misa de Gallio, ang ining tema sang aton pagpamalandong amo nga ang ambahanon ni Maria. Kag sa sining iya nga pagsaysay nahanungod sang iya kalipay sa paghatag sa iya sang aton Ginoo sang sinidako kag mahambal naton isa man ka pribilehiyo nga mangin iloy sang aton manunubos. Pero tandaan naton malabing gugma kumautod nga kon pahat-pahaton naton ang iya nga ambahanon nga ini o kon ang ginatawag naton nga Magnificat, madamo kita diri sing matun-an. Una, malabing gugma kumautod, nakilalaan naton si Maria bilang iloy sang aton manunubos. Kag sa sini nga pamaagi, malabing gugma kumautod, ang naundan sang iya ambahanon nga ini, dapat naton tandaan ang ini nga butang. Kay gintamod niya ako nga iya kubos nga alagad, sugod garon ang tanan ng mga tawo magatawag sa akon nga bulahan. Tandaan naton malabing gugma kumautod, nga bilang iloy sang Dios wala niya inigin pabugal, wala niya inigin hambal-hambal, kundi sa dako niya nga pagpasalamat, diri naton makit-an nga ang iya pagkabulahan hindi tungod sa iya merito, kundi pamaagi man sa grasya sang aton Ginoong Hesukristo. Gani kung kaisa diri kita nagakaguot malabing gugma kumutod, o kon diri kita nagapabilin bala sa sinang paminsaron nga ang aton pagpangamuyo dapat pakadto sa Dios. Pero nagaagi man sa aton mahal nga iloy sa pagpangabay sa iya nga ang aton pangamuyo itagop man niya sa aton mahal nga Dios. Labing importante ini malabing gugma ko mautod, very crucial ini nga kay tungod malabing gugma ko mautod kung aton basahon sa Ebanghelyo ni San Juan, dira naton madiskubrihan ngang una nga milagro sang aton Ginoong Hesukristo sa paghimo niya sang tubig sa bino, ginpamaagi ina sa intersesyon o kon pagpangabay sang aton Ginoo, sang aton mahal nga Birhen Maria. Gani amo ina kun nga abala nga kita nga mga Pilipino, amo ini ang ginasaulog naton ang Misa de Gallio. Kay actually, ang Misa de Gallio nga aton ginasaulog kada aga is an honor to our Blessed Mother.
Amo ina nga nakasiling siya nga pagatawgon siya sang bulahan. Hindi tungod sa iya maayo nga binuhatan, hindi tungod man sa iya bugal o kung sa iya posisyon sa sosyudad, kundi pagatawgon siya nga bulahan tungod sa grasya sang Dios nagpaagi sa aton Ginoong Jesucristo. Gani tandaan naton ina, kung nga abala nga gina-honor naton ang iloy sang aton Ginoong Hesus, tungod man ina malabing gugma kumutod nga mabasahan naton sa santos nga kasulatan. Ikaduha, malabing gugma kumutod, inasaysay diri sang aton mahal nga iloy sa iya ambahanon ang ini nga mga butang nga pakita niya ang iya gahom, ginguba niya ang plano sa mga bugalon, ginpuka niya ang gamhanan ng mga hari sa ila trono, kaginbayaw niya ang mga kubos. Ginbusog niya sing maayo nga mga butang ang mga ginagutom, kaginpalakat niya nga wala sing dala ang mga manggaranon. Malabing gugma kumutod, isa ini ka promesa para sa aton tanan nga katawhan, nga kung ang aton ginaagyan sa aton kabuhi napunan sa kalistanan, napunan sa mga pagtilaw, hindi kita madulaan sa paglaom. Kay tungod padayon ang Dios nga nagaulikid sa aton. Kag sa sini nga pamaagi, malawing gugma kumutod, ginapapukaw man sa aton balatyagon, nga kung kita nga ordinaryo nga mga tawo, padayon lang sa paghimo sang maayo. Kung kita nga ordinaryo nga mga tawo, wala nagaintra sa sining mga hindi maayo nga mga binuhatan sa mga dalagko nga mga tawo, ang Dios timalos para sa aton. Tandaan naton ina ang labing gugma kumautod, ginguba sang Dios ang plano sa mga bugalon, ang gamhanan nga trono sa mga hari ginkuha niya, kag ang mga gutom ginbusog niya, kag ang mga manggaranon ginpalakat niya nga wala sing dala. Let us remember this, my dear brothers and sisters, kay tungod this is a message of hope. Ngang ining aton mga ginaagyan sa kabuhi naton, umalagi lamang ini. Magalipas ini tanan. Tungod, kay kung magpabiling kita nga matinuohon sa Dios, kag magpabiling kita nga nagasunod sa iya nga mga sugo, ang kaluwasan magaabot sa aton. Kung padayon kita nga manginhimpit sa aton pagtuo sa aton Dios, ang ini nga pagtimalos ang Dios ara gid para sa aton. Gani kung i-relate naton ini malabing gugma kumutod sa sining aton present nga mga nagakalatabo, por ejemplo abi sa aton diri sa Pilipinas, hindi bala nga wala sing sekreto nga hindi gid mabuyagyag. Kag sa sini pamaagi malabing gugma kumutod, madamo na sa mga bagay nga nagtululuhaw. Ang ini mga flood control scandal nga ini, ang mga drugs nga mga nakita naton nga kung sino gid mga protector dira, etc. etc. Malabing gugma kumutod, balaan ko mabudlay para sa aton nga magpangabuhi sang husto kag matarong. Kag kung kaisa dako gid ang temptasyon sa sining mga gamhanan nga mga tawo nga yara sa poder o pwesto, o kung may ara sa mga pagkabutang nga kung sa diin may magamit sila batok sa aton. Pero tandaan naton malabing gugma kumutod, ang katapusan nga paghukom ara sa Dios. And no matter what happens to us, God will vindicate us. Ang Diyos magapangapin kag magatimalos para sa aton. Ang importante lang malabing gugma kumutod, hindi kita madala sa sining huyog nila, hindi kita madala sa sinang ilaman nga pagganyat sa aton. We should not be tempted nor participate. Hindi kita matintar kag mag-intra sa sinang sistema nga ina. Kay kung samtang naka-intra kita sa sistema nga ina, kita mangyapon magaantos. Ti paano ina kapag fulfill sang aton Ginoo ang iya promesa
nga kung sino ang ginagutom, palakton niya nga nabusog. Kung kita mismo nagaintra sa sinangsahi sang sistema. Kani tanda naton malabing gugma kumutod, bisan sa kasaysayan naton, sa pangkalibutan ng kasaysayan, tandiin nyo, nga ang Santa Iglesia Katolika, ang aton simbahan, for 2,000 years, nagakabuhi. Ti pila na ka mga imperyo, kag mga ginharian ang nag-alagi, diin na sila, nadula na, dibla? Sang una anay sa tiyempo sang aton Ginoong Jesucristo, ang halos katunga sang kalibutan na paidalom sa imperyo sang Romanhon. The Roman Empire stretched to 3 continents, Europe, Asia, and Africa. And yet, anong nabiling sa ila? Malabing gugma kumutod, historical sites. Ang Pantheon dito sa Italy, ang ila mga inubrahan, yung mga istruktura, amo nam lang ina nabilin, di ba? Ang mga nakalain-lain, yung mga ginarian sa Europa, ano na to, kamusta na to, ano na nabilin, wala na. Ang Espanyol nga nagsulod diri sa Pilipinas, nagsasulod sang sobra sang 300 ka tuig, nagpangulo sa aton, nanginggamhanan sa aton, nag-abuso sa aton, malabing makumutod, ano na lang nabilin sa ila, ang intramuros, naging tukod nila, bigla, wala na. History will teach us nga ang Santa Iglesia Katolika naging tukod sang Dios magapabilin sa gihapon tubtub sa katubtuban. Kay tungod anong ginsiling sang aton Ginoong Hesus sa kay San Pedro nga apostol sa tapos niya ipahayag ang pagtuo na hanungod sa aton Ginoong Hesus nga siya among Kristo nga ang ginharian sang impyerno hindi magadaog sa simbahan nga pagatukod niya. Di, kung tanawon mo, malabing gugma kumutod, world history will teach us that the church endured for the longest time tungod kay gintukod ini sang aton Ginoong Hesus. Di, bisan subong, padayon sa gihapon ang pag-atake sa simbahan, pero sige lang, nagaklamatay mo na sila. Bisan pa nga may pag-uman yung mag-atake sa simbahan, pero ang simbahan nagapabilin sa gihapon. Amoy na nga malabing gugma kumautod ang kamatuoran na hanungod sa sining mensahe sa aton mahal nga Iloy sa sining pagsaysay niya nga mga plano sa mga bugalon ginguba sang aton Dios. Ang ginharian nga trono sa mga hari ginkuha niya. Ang mga ginagutom pakanon niya kag ang mga manggaranon palakton niya ang wala sing dala. Remember, my dear brothers and sisters, magpabilin lang kita nga matinuon sa Diyos, kay ang Diyos amo ang ulikid kag balos para sa aton. Kag sa katapusan, malawing gugma ko mautod, ang insaysay sang aton mahal nga Iloy sa iya Magnificat, amo ini, gintuman niyang iya mga saad sa mga katigulangan, ginbuligan niyang Israel nga iya alagad, wala siya magkalipat sa pagkaluoy sa kay Abraham, nagsatanan niya ang mga kaliwatan sa walay katugtuban. Malabing gugma kumautod, tandaan naton, ang ini nga butang very crucial ini. Gintuman niya ang iya mga saad sa aton mga katigulangan. Kung ang aton Diyos magpromesa, ginatuman niya ini. Kung ang aton Diyos magsaysay na hanungod sa iya patabuon, ginapatabo niya ini. Ang aton Diyos wala nagahatag sang empty promises. Gani ang pagpangangkat sa aton amo nga magpabilin kita nga matinuohon sa iya nga mga promesa. Nga kay tungod malabing gugma kumutod may kapasidad man kita sa pagpati na hanungod sa ginapromesa sang Diyos sa aton. Nagapati kita gani sa iban nga tao sa amuni mangintawhay ang aton kabuhi na kung magdaog siya may 10,000 kada pamilya, bigla labing gugma kumutod kung nagapati kita sa aton isig kapariho nga tawo nga hindi kita kapati sa Dios. Amo malang na ang aton yung mga palamang butanon kung nagapati-pati kita sa mga promesa sa iban nga tawo, ayhan, mas mapati pagit kita sa Diyos naton.
Kay tungod kung anong ginpromesa sang Dios pagatumanon niya ina. Kag ang promesa sang Dios nga makapadala siya sa manluluwas para sa katawhan, ginpromesa na niya ina malabing gugma kumautod sa libro sang Henesis kapitulo 3 bersikulo 15 nga kung sa diin ginpromesa sang Dios sa kay Eva nga ang iya nga kaliwat amo ang maga lutos sa sining manog o kon sa kalaot nga kung sa diin ang ulo sang manog pagagubon niya. My dear brothers and sisters, tandaan naton, kung nagapromesa ang iban nga tao, nagapati kita, dapat mas mapati kita sa promesa sa Diyos. Okay? Kaya kung kaisa, nagapati man kita nga kung may magpalapit sa aton, mare, maulam ko dami, baitan ko next week. Pila na ka next week na tabo. Diba? Tapos, kutob subong, wala man yapon. Pero nagpati kita sa promesa nga ina. Malawing gugma kumautod, masakit man kay aga pa. Pero hindi ko kaysa, dapat gid realidad ang aton ato bangon. Nagapati kita, o kung nagapautok-utok kita sa promesa sa iban nga tao, pero kung kaisa, wala na kita nagapati sa promesa sa Diyos. Ano ina? Diba? Gani, tandaan naton, bisan ag magtifikat, ang ambahanon sa mahal nga iloy, nagapapukaw liwat, kay nagapahanumdum liwat sa aton, nahanungod sa ginpromesa sang Diyos sa mga katigulangan naton, kagintuman niya ini sa gihapon. Gani kabay pa, malabing gugma kumautot, matun-an naton ang ining tatlo kabutang nga naundan sa sing ambahanon sang aton mahal nga iloy Birhen Maria. Nga una, ang pagdayaw sa aton mahal nga iloy hindi tungod ina sa iya merito, hindi ina tungod sa iya nga pagkamaayo, hindi ina tungod sa iya nga pagka masinulundon sa Dios, kundi ang pagdayaw sa iya tungod man sa grasya sa Dios nga nangin iloy siya sang aton manunubos. Amo ina nga pagkabul nga siya manginbulahan tubtob sa katubtuban. Ikaduha, malabing gugma ko mautod kung ano ang hatag sang Dios para sa aton pagatumanon niya ina. Ilabi na gid malabing gugma ko mautod kung magapabilin kita nga matinuuhon sa iya o kung sistema. Tungod kay, tandaan naton, malabing gugma kumautod, madamo na sa mga imperyo, madamo na sa mga ginharian, mga hari, mga reyna, mga emperador ang nag-alagi, nagkalamatay sila, ang ilagin pagtukod, naglaguba, pero ang simbahan, nagapabilin sa gihapon nga nagatindog. Kag ikatatlo, kung anong ginpromesa sang Dios pagatumanon niya ina. Di kung nagapati ikaw sa promesa sang imo kaingod, sang imo isig katawo, ay mas mapati kapagid sa promesa sang Dios. Palihog magtinaw ang tanan. Ang Dios nga to namay nagapamati kag nagasabat sa mga pangamuyo sa iya mga anak nga hinigugma. Kani magsalig kita nga iya pamatian ang aton mga pangamuyo, ang aton isabat, dunggang amon pangamuyo Ginoo. Dunggang amon pangamuyo Ginoo. Kabay pa nga ang simbahan ang banwa sang Dios, magkilala kag magpasalamat sa Ginoo sa iyang mga bugay, ilabi na gid sa sining panahon sang Pasko. Mga muyo kita. Dunggang amon pangamuyo Ginoo. Kabay pa nga ang mga nagapanikasog agud magluntad ang hustisya kag paghidait sa amon pungsod, makaagom sing kabakod gikan sa Ginoo kag bulig gikan sa mga tao. Mga muyo kita. Dunggang amon pangamuyo Ginoo. Kabay pa nga sikwayon sa mga nagapamuno sa amon
ang nepotismo, pagpangawat, kag pag-uyang sang kwarta sang banwa, kag paglapas sang kinamatarong sang ordinaryo nga mga tao, mga muyo kita. Dunggang amon pangamuyo, Ginoo. Kabay pa nga ipaiway kami sang Ginoo sa mga katalagman nga dala sang linog, baha, sunog, mga kalalatan, kag halit sang droga, kag internet gambling. Mga muyo kita. Dunggang amon pangamuyo, Ginoo. Kabay pa nga ang amon debosyon kay Birhen Maria, hindi matapos sa pangamuyo, kundi maghatag sa amon singkusog, na sundon ang ginatudlo sa Magnificat, nga mangin malapit, kag dampigan ang mga kubos, kag wala singgahom, mga muyo kita. Dunggang amon pangamuyo, Ginoo. Ipangamuyo manaton ang kinahanglanon sang aton parokya, kag katilingban, kag ang aton personal nga intensyon. Mga muyo kita. Dunggang amon pangamuyo, Ginoo. Diyos nga mo namay pamati ang pangamuyo sa imo katilingban, pagtungod sa imo pagigugma, dugangi ang nakulang sa amon pagtuo, na pangayo namon ini pabi kay Kristo nga among Ginoo. Amen. Kung itong aming paglalaya, inabot ng pagkabagabag, nawa'y mapanahagan ka, hinirang natala na umaga. Kahit alon man ang pangamba, di alintana sapagkat naroon ka. Di unos ng bigatin at kadiliman na ang gabi. Maria sa puso ninuman, ika'y kalan ng kalangitan. Ningning mo ay walang pagbabaliw. Inang sinta, inang ginigiling. Nanglawan kami, aming ina, sa kalangitan naming pita. Nawa'y maging hantungan, pinakamimiting kaharian. Maria sa puso inuman, ika'y kalan ng kalangitan. Ningning mo ay walang pagmamaliw. Inang sinta, inang ginigiling. Maria sa puso ninuman, ika'y kalan ng kalangitan. Ningning mo ay walang pagmamaliw. Inang sinta, inang ginigiling. Panin magtindog ang tanan.
Magpamoy o mo mautod, ug ano ako ninyo sakripisyo, mamutan sang Diyos, amay makagahom sang tanan. Patununta sa ginong sakripisyo sa imong mga kamot, sa kaniwang kaibigan sa iyong ngalan, sa tunmat kapuslanan, kay sa bugos niya nga Santa Iglesia. O Diyos nga mo na may pamatiyang pangamuyo sa imo katilingban, kag tungod sa imo pagigugma, dugangi ang nakulang sa amon pagtuo, na pangayo namon ini sa imo, pag Kristo nga amon Ginoo. Amen. Ang Ginoo yara sa inyo. Kagyaraman sa imo, Bayaw ang inyo kasing-kasing. nabayaw na namon sa Ginoo, Magpasalamat kita sa Ginoo nga aton Dios. takus kag angay gid. Tapos kagangay gid igong puslanon sa among kaluwasan yung sa gihapon dito sa tanandog. Magpasalamat kami sa imo Ginoo Santos nga Amay, gamhanan kagulay katapusan ni Dios. Pagi kay Kristo nga among Ginoo, ang iya pagkarigin bantala sa mga propeta, ang iloy nga ulay nagulat sa iya sa di masaysay nga gugma. Si Juan Bautista nagbantala sa iya pag-abot kag nagpakilala sa iya sa nangyari na siya. Sa iya gugma si Kristo nagapuno sa amon si kalipay, samtang nagaaman kami sa pagselebrar sang iya pagkatawo. Agud nga kung magbalik siya liwat, iya kami makita nga nagapulaw, nagapangamuyo o nagadayaw sa iya sa dako nga paghilinugyaw. Gani upod sa mga angeles, mark-angeles, kag sa tanan nagadayaw sa imo sa langit, nagaamba kami sa mulay untat sa taon sa imo himaya nga nagasiling. Santos, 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 Dominus Deus, Sabaoth, Deus Doctrine Gloria Tua. Benedictus Liberi, in nomine Domini, Benedictus Liberi, in nomine Domini, Hosanna in excelsis, Santos ikaw ang tuod o Ginoo, tuburan sa tanan ng pagkasantos. Gani, padalangin mo yung Espiritu sa pagpasantos ng matulot, agad mahimo ini para sa amon, malawas na dugo sa among Ginoong Jesucristo. Solo pa siya ginkuha. Solo pa siya gintugyan sa kamatayon ng ginbaton sa kinabubuton, iya ginkuha, ginpamiyakyak tinapay, na pasalamat sa imo, nagyayini ipanagtag sa iya makintutunan nga nagasiling. Magkuha kamutanan ka magkaon sini, kay ini ang mga kulawas ni katugyan para sa inyo. Sumuman patapos ang panihapon, iyan po ang kalis nga pasalamat liwat. Kagini palibot siya magintutunan nga nagasiling. Magkuha kamutanan ka mag-inom sa sning kalis, kay ini among kalis ang akon dugo. Ang dugo sa bago, kagulay kitapusan, kasugtanan, nga igaula para sa inyo, para sa tanan, sa patawaran, sa masala. Himuan ninyo ini sa akon handumanan. Ibantala nato ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanang, si Kristo nabanang.
Gani o maya mo gidahalat sa imong kinapay sa kabuhi ning kalis kaluwasan sa pagsulog namon sa lumanas pamatay pagabanaw sa imo anak. Nagapasalamat makami sa imo kay imong ikabig nga tapos sa pagатubang sa pagkalakad sa imo sa sinsakripisyo. Nagapakiloy kami ang Espiritu Santo magpayusa sa amon nga nangambit sa lawas kadugo ni Kristo. O Ginoo dumangin mo simbahan nga nalapnag sa bugos kalibutan, himpita siya sa pagugmapod sa masatupapa si Leo sa mga obispo nga si Midifil kag sa tanan nga kaparian. Dumduma masakos nga among katilingban nga nagtaliwan may paglaom mababanhaw sila. Dumduma ang tanan naklamatay sa imong pag-abyan, bato na sila sa pagtanaw sa imong may miyaon nga nawong. Kaluoy kami at dari katambong agad mabit namo ng kabuhi nga wala sa katapusan. Magdaya magimay kami sa imo upod kay Santa Maria Berhen Ilisang Diyos, upod kay San Jose ng Iabana, upod sa mga apostoles, sa tanan mo santos, pamuot sa imo, pagi sa imo anak, na si Yeso Kristo. Pagi sa iya, upod sa iya, kidra sa iya, ginahatag sa imo, O Diyos, amay makagakom sa kaisahan sa Espiritu Santo, ang tanan daw gimaya sa tanan matuig, sa patuigan. Tungod yung sugo sa nga at manluluwas, mamuyo kita sa minakong pagsalik, sunod siya gintudlog sa ato. Amay namon dayarakan sa mga langit, pagayahon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong kabuhi diri sa dugang silid sang sa langit, matalan mo kami diyan, siyan mo namon sa matagada, nagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Sining nga ginapatawad namon ang mga nakasalan sa amon. Kadili mo kami padahon sa mga kalulan. Inuno, luwason mo kami sa kalawon. Luwason mo kami o Ginoo sa tanan ng lawatan na tangimis pagidahit sa amon may nadlaw. Uli kami gud malawas kami gihapon sa sala, kapaligod na kami sa tanan mapalalikban. Samtang nagapaabot kami sa mula ni adlaw ang amon ginalauman, magabalik sa Yesu Kristo nga amon man luluwas. Kay mo ang ginharian, ang kahog kagatibayan sa mga tuig.
Kristo, ikaw nagsiling sa imo mga apostoles, ang pagidayat na biling ko sa inyo, ako pagidayat na hatag ko sa inyo. Hindi pagtamdang amon mga sala, o di pagtuo sa imo simbahan. Kag suno sa imo ginsiling, hatagi siya sa pagidayat pag-iusa, ikaw nagakabuhi nagahari sa tanan matuig sa makatuigan. Amen. Ang pagidayat sa Ginoo yara gihapon sa inyo. Kag yaraman sa imo. Makatagay kamo sing paghidait. Agnus Yaring kordero sang Diyos nga nakawala sa masala sang kalibutan, bulahan may nadapit sa bangkete sang kordero. Ginoo, dinakatakos nga magsulod ka sa konpuryan. Ang pangimit lang lamang sa kapulong, kay mag-aayo ang akon kalan. Handom sa akon tagipuson nga ikaw akon gid nga mabaton sa matud mo nga presensya sa balan nga Eucharistia. Akang kun indikit matigayon, magkarit ka, Jesus, sa gihapon, ipagitugot nga sa imo mahamulan, manluluwas sang akon kalan.
Palig magtindog ang tanan. Mga muyo kita. O Ginoo, kabay nga paligunon kami sa pagkalawat sa amon na baton, awd nga paagi sa amon maayo ang binuhatan, mag-aman kami sa pag-abot ni Kristo, kag mangintapos kami sa pag-angkon sa kabuhi nga wala sing katapusan. Napangayo namon ini sa imo pag kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Palig maglingkod sa makadali para sa mga pahibalo. Aton sa liwat, ginapasalamatan ang aton niya mga sponsors kay na o subong sa aton niya santos nga misa, kag subong man ang sponsor para sa aton niya snacks subong nga aga. Kay and Jet Likbanin family and abroad family. Kag subong man ang aton celebrante sa kaduha ng ation si Reverend Father Victor Emmanuel Pindon. Thank you so much. Ang schedule sa aton niya parokya para sa aton niya pagsaulog sa misa sa 24 sa alas 9 sa gabi sa parokya. Pero alas 8 sina magasugod bangod mayara pa sa presentation ang mga youth dito sa aton parokya. Pagkatapos sina magasugod ang aton santos nga misa para sa pagkatawo sa aton Ginoo. Kag subong man ina iga-live stream naton diri sa aton Barangay Chapel. So kung sinong maluyag mag-upod diri sa chapel katulang mo sa December 24 alas 8 sa gabi. Ang schedule sa aton niya misa para sa Pasko sa December 25 alas 5 sa hapon kag pagkatapos sina ang aton niya agape. So ganing tanan ginaagdagid sa pag-upod sa aton niya agape ang pag-salo-salo naton bilang isa kakatulingban subong nga Pasko. Kag ang Barangay Council, kaupod ang Barangay Apostolic Council, nagahingyo gid sa inyong bulig, agod niya kita makaubra o kung makatukod sa aton niya karo diri sa aton niya barangay, agod gamiton naton para sa aton niya prosesyon sa mga fiesta naton, kay sa iba pa naton niya mga activities, kag subong man sa palabuton niya Semana Santa dito sa aton niya parokya. So kami nagapangayugid sa inyo hamiling nga bulig. Agod ini matigayon kay makaobra kita sang aton kaugalingon nga karo diri sa aton barangay. Bangod kada may activities kita, nagahulam lang kita sa iban niya mga barangay. Kay kung sino dira ang mera sang available nga karo. So gani para maiara kita sa aton kaugalingon, maobra kita sang aton niya karo diri sa aton katilingban. So gani aton ina buligan agud matigayon. Madamogid nga salamat. Palyag magtindog ang tanan. Ang Ginoo yara sa inyo. Kag man sa imo. Kag bendisyon nga mo sa Dios makagahom sa tanan, ang Amay, Anak, ug Espiritu Santo. Amen. Maglakat kamo sa pagidait, tapos na ang misa. Salamat sa Dios. Mayong aga sa inyong tanan.